Nagpagwasang bagong set sa mga dokumento si Batangas Representative Leviste nga ginapaligyahan sa nagtaliwan nga si anay DPWH Undersecretary Maria Catalina Cabral. Ginalauman nga ini nga mga dokumento na gaunod sa alokasyon sa kada distrito, probinsya kag rehiyon humalin sang 2023 tubtob sa 2026. Ginpahayag ni Leviste sa isa ka post ni sa iyang Facebook page ang kabugusan nga alokasyon para sa mga proyekto sa Department of Public Works and Highways sa bilog nga pungsod nga nagdabot sa hindi mas sobra o kung magkulang sa 3.5 trilyon pesos. Base sa data humalin 2023 tubtob 2026, kabahin sa bersyon sa Kamara ang ginaproponer nga national budget para sa 2026 kung sa diin ang Central Luzon na nakabaton sa ang pinakadako nga alokasyon sa mga rehiyon nga mayara sang 406.9 billion pesos. Ginsundan naman ini sang Region 4A kung ang Calabarzon nga may budget nga 341.8 billion pesos kag ang Bicol Region nga may yara sang 272.3 billion pesos. Ginpunto man ni Leviste ang mga numero sa iya ginpagwa nga naangon sa House General Appropriations Bill. Gani nga pwede pa ini magbago depende sa bersyon sa Senado kag sa mangin pinal sini nga resulta sa Bicameral Conference Committee. Ginpagwa man ni Leviste ang mga data sa mga distrito nga may pinakadako nga alokasyon sa tag sa karehiyon. Nanguna diri ang First District sang Taguig City nga may yara sang 18.43 billion pesos. Ginsundan ini sang 4th District sang Quezon City nga may 14.17 billion pesos. Kag First District sang Valenzuela City nga may 9.707 billion pesos. Naibalawan nga sa Miyerkules ginpagwa man ni Leviste ang kabahin sa mga dokumento nga ginhatag sa iya ni Cabral sang Setyembre nga may kang tanan sa alokasyon sa kada distrito para sa mga infrastructure projects sa subong nga tuig.